Kon may sampaw-sampaw nga kaso si dismissed police officer Juan Lyman 80 nga taga Pavia, Iloilo nga involved kag ginapatihan leader sa robbery incident sa Pilar Capiz kon sariin kapin 5 ka milyon ka pesos ang nakuha sang Enero 5. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Rolando Aranyo, ang spokesperson sang Iloilo Police Provincial Office kon IPPO, ginpayag sini nga sang Desyembre 10, 2022 may nakomiter ini nga qualified piracy kasunod sang pagpamiktima sini sa mga security guard nga sakay sa isa ka bangka sa barangay Botongon, Carles, Iloilo. Dugang pa sang Desyembre 20, 2022 ginhold up man siri ang JNT Express sa barangay Apologista, Sara, Iloilo kon sariin nadakpan apang gilayon naman nga nakapiyansa. Samtang sang Setyembre 26, 2023 nabiktima man siri ang isa ka babayi nga magadeposit kon tani sa bangko sa Sara, Iloilo. Mayara man ini sang record nga grave misconduct kon sariin na-dismiss ini sang tuig 2017. Nahibaluan nga nangin pulis ini sang tuig 2011 kag nangin ulihi nga assignment sini amo ang Sara Municipal Police Station antes madismiss. Si Police Major Rolando Aranyo is mga security guard ini no o mga personnel from security agency kag tigin hold up nila ini no sa tunga sang kadagatan kag napailan ini sila sang sang qualified piracy kag may pending of warrant sa dira nga kaso. In another nga kaso naman nga involved siya is ang robbery incident naman dira sang December 20, 2022. Sa karon nagapadayon ng hot pursuit kag manhunt operation agud maaresto ang nasambit nga anay pulis. Report nagikan sa IPPO ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.